Ari mga puso balagtayan, road clearing operation sa Barangay 27, pati gayunon sa masunod nga simana sa Bacolod City, LGU. Mga ginabaligya nga furniture and fixture nga nagasablag sa dalan kumpis karon. Garing balitang itutukan ni Aileen Pedreso live gikan sa Barangay 27 sa syudad sang Bacolod. Lin, an update da? Adrian, sa kabalaka nga ikumpiskar ang ila sini mga ginabaligya, amat-amat na nga nagapanghimo sang ila sini mga gamit ang mga tag-iya sang furniture shops diri sa Lopez Haina Streets agud mahawanan ang dalan. Madugay na nga huol sa mga motorista ang mabugat nga dalagan sang trapiko diri sa dalan Lopez Haina Barangay 27, ilabi na pag-abot sang rush hour. Ang ginalantaw sang LGU nga kausa ang nakadisplay nga furnitures nga ginabaligya sa kilid mismo sang dalan. Rason nga liwat nga magapatigayon sang clearing operation ang City Legal Office. Ang Bacolod City Legal Office ang magatutok sa operasyon kung sariin mahimo kumpis karon ang furnitures. Pananglitan nga hindi magkooperar ang mga tag-iya sa mga baligyaan. Closure might be a possible ground. Kiti maghatag sa imo business permit ang city. May mga conditions nga ang general rule that you comply with all the rules and regulation of the city. Ang mga manugbaligya, nabisuhan naman kuno sang LGU, apang nagahingyo lang sila sang nagakaigo nga tiyempo. Imuuso na mo ng amon na ginadisplay di para na magsulod-sulod kami na hindi na kami magpasaway. Ang ila na sa amon, hindi lang tadi magduwa sa kuret. Kaya para na hindi ta magsagabal sa dalan. Ha? Kung maglabaw kagid sa kuret, ginadala nila ang imo na items. Nagalaom naman ang pila ka driver nga matigayon ang operasyon. Agud maghawa na ang dalan. Mayo niya. Para? Taway. Dahil may traffic yun. Target sang LGU nga umpisahan ang clearing operations sa masunod nga simana. Adrian, plano karon sang LGU nga isapol ang mga manugbaligya diri agud iplastar ang mga pagsulundan kag masolusyonan ang madugay na nga problema sa trapiko. Adrian? Werte David Traffic, no? Madamong salamat Aileen Pedreso.